Mga kapuso, 7 ka tuig nga bata nga babae nga nasulod sa sako na sapwan patay sa Lambunaw, Iloilo. 5 ka persons of interest ginatumod sang kapulisan kag posible nga kilala sang biktima. Si Kim Salinas nakatuto. Wala lagi panamdam ginimo sa bata nga wala matkaluoy sa bata nga amo pala edad na ginimo na din sa bata ipatay pa. Nagatalagison niya ginsaysay sang 31 anyos nga si Rhea. Ang gindangtan sang 7 ka tuig nga hinablos sa barangay Tampukaw, Lambunaw, Iloilo sa Marosang Udto. Suno kay Rhea, nasapwan na lang sang lola sang biktima. Ang iya po sa sulod sang CR nga nasulod sa isa ka sako. May pulso pa kuno ini. Apang gindeklarar nga dead on arrival sa ospital. Nakahigot ang sako. Pagbukas na nakahigot pag itang liag bata. Tapos pagakwat na, widen panty kag short. Antes natabo ang pagkasapo sa bata, ginbilin sa kamay ang biktima sa iya lola. Naglisensya si alias Bebe sa iya lola nga malantaw sang TV sa ila balay. Apang bangod wala ini makabalik, ginkaduan sang lola kag nakita na ang apo sa sulod sang CR. 5 ka persons of interest ang ginalantaw sang kapulisan nga may kahimuan sang krimen. Lakip na ang lolo sang biktima. Ginpaidalom na ang mga ini sa swab test. Hindi pa na siya sige na mapinpoint natin na sila ang perpetrator. Inakuha lang natin nangyari kita. With most circumstances na nagbalag within the time na kapag commit sa crime na bala. Probably may arap ito sa buong pag-iniigaw. Ginahulat pa ang autopsy report agad matumod kung paano inigin patay. Hindi pa man matumod sang kapulisan kung ginhimuslan gid man ang bata. Apang nagapati ang himata sang biktima nga ginabusuhan si alias Bebe. Nagakooperar naman ang barangay sa kapulisan sa pagtumod sang may kahimuan sa krimen. Daw hindi ka tao, kapay pa na konsensyahan ka hasta sano, hindi ka papaturugon sa imo konsensya. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.